mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika-29 nga petsa sa bulan sang Oktubre tuig 2021. No? Kamustang mga kaaksyon taga Chibog na kung wala pa pag-amat-amat na kay manyagan na kita dugay-dugay. Samtang sa mga kaaksyon taga pamati na dugay-dugay tiradahon tang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters plus ang mga balita national gikan sa news center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang mga lokal kag national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man nga ginakamusta ang mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental. Actually, nagsugod na ang pagpabakuna sang mga minors from 15 to 17 years old dira sa Riverside Medical Center kag sa Teresita J. Halandone Provincial Hospital sa Dakbanwa sang Silay sa bahin sang gobyerno provinsyal mga kaaksyon. Aton lang na karon hibaloon mga kaaksyon kung kamusta ang sitwasyon sa mga vaccination centers mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginapangamusta nato ng mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan lakip man sa Capiz, Aklan din Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag-broadcast sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Karon dugay-dugay may sapamaskwa diri sa ERB. Karon lang dugay-dugay mga kaaksyon kay tirahon ta ina kung sino naman ang mapalaron nga tagdaog naton sa sapamasko sang Aksyon no Radyo Bacolod. No? Tirahon ta na karon sara. May isa ta na sining adlaw mga kaaksyon. Plus ang ato sining interview sa kay former Senator Loren Ligarda karon dugay-dugay man mga kaaksyon. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa ato sining pangalagan sa Kapitolyo Provincial manginkopod ta si Aksyon Eden Abuso mga new registrant sa probinsya nagdamo matapos na ibaluan kung sino ang magpapili nga kandidato. Attorney Ananoria nagapating na malambot gid sang ang kadamuon
sa mga nagparehistro sa probinsya. Kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Artay Hupon Executive Order ukon ang atong sining EOC ang Emergency Operations Center Executive Director Ang kumpiyansa nga malabot ang isa ka gatos ka mga minor de edad nga may comorbidities nga ila target mabakunahan subong nga adlaw. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa manhunt operation sa Bacolod City Police Office nagapadayon bato kay Archinito Dumipig apisar nga napasaka ng kaso batok sa suspect. Samtang sa Nokpo naman maki-update kita karon kay Aksyon Brian Morden dira sa syudad sa Lacarnota. Nagadululubling kaso ginpasaka na sa mga nagkaladakpan sang Lacarnota PNP na kaligad nga shootout blato sa Oriarte Subdivision. Kalakip man sa San Carlos nadakpan sa 3.4 million nga shabu miyembro sang Bertosyo Drug Group sa probinsya. Samtang balita sa patrol naman, Aksyon Eden Abuso, tulan sang patay sa Burgos Public Cemetery nga nag-trending sa social media na tala ng isaylo sa isa ka pribadong sementeryo. Kag kalakip man mga kaaksyon sa balita naman sa syudad sang Cadiz, 8 ka mga detainees sa Cadiz PNP gintransfer sa quarantine facility para sa proseso sang ila commitment order. Samtang sa balita nasyonal naman, Presidente Rodrigo Duterte ginpirmahan ang laying nga nagapaisol sang eleksyon sa Bangsamoro sa 2025. 9.6 million ka mga kabataan target nga mabakunahan kontra COVID-19. Face-to-face nga presidential debate ginaduso mga kaaksyon. Presidente Rodrigo Duterte nagapanguna sa gihapon sa Trust Rating Survey. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Awards 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyon ta, i-like lang kag i-share ang atong sining program. Baya Aksyon Radio Bacolod, i-like lang kag i-share ang atong sining programa. Kay tirahon tayo na dugay-dugay, kag sa mga kauturan tang yara sa website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya rin ang resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Biyernes, October 29, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 37 kag 5, liwat 37 and 5. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha, kay pangtirahon ta na yanay, kay Madam Sosette Alunan, kay Dan Bautista, Gregorio, George Gargasiran, no? May lang pagpamati Sir George Gargasiran. Ayos, kay daligid lang, no? Kay pilit siya. Sa kay Noel Omania, mayo lang pagpamati kay Star Mayo, kay Vanessa, no? May lang pag-monitor kay Madam
Florencia Villacampa, no? May nga pag-monitor. Kag kay Mingapes, dira sa Barangay Santa Rosa, Murcia, no? Barangay Santa Rosa, Murcia. Kay Lunila Tarosan, may nga pagpamatid sa corner, Gatoslao, San Sebastian. No? And Evelyn E. Fernandez, as lang ko if may series trips na Cebu to Bacolod, vice versa. Wala pa bla, Madam Evelyn mo. Wala pa. Dito pa lang sa, sa oriental side. No? Baby Biligorio, Yulo, may lang pag-monitor sa poblasyon DSB. Humalumina, may lang pagpamati Barrio Garay kay may lang pagpamati Kagawad Imbong Jocampo, Joel Sibua, Manila, no? May lang pagpamati from Villa Lucasan, Barangay Mandalagan. Salamat gid Sir Joel Sibua, Manila, no? Anabel Garcia dira sa Tangobo, may lang pagpamati happy birthday kay Jane Macorio, no? Happy birthday, Jane. Halin sa kay Nabelia Garcia. No? Madam Verinia San Antonio Olpenda. Shout out lang sa akon mga hinablos sa Iloilo, si Noel Olpenda. Kag sa iya sining pamilya. No? Sige, salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Lito Dayap, may lang pagpamati. Tomas Bronyola, Tanilio Jane, may lang pagpamati sa Pamilya Velasco kag Tanilio kag Istokuning, no, dira sa Barangay Mansablay, Isabela, halin sa Santorini Village, no. Niel Brian Balues, may lang pagpamati Joshua Christopher Bella sa kay Sir George Gargasiran Arana. Thank you gid sir. Teresa Ferreira, may lang monitor, no. I-try tanibyo. Sa kay Matt Titans Magaluna, may lang pagpamati Milagros Doliosa Gelpo, kay Niepes A. Jasmine, Roy Dormido, and Elgin Castillo Larido, Noel Omania, sa kay Emily Hindrala, Nemesia Roques, Reggie Bigot, Humalumina, Tuto Dar Aguirre, okay, Pelton Lipora, Dan Bautista, Imbong Jocampo, and sa kay Buhawi Jack Ilintorio Florite, no? Buhawi Jack. Eleonor Biara Grabante, Tomas Brunyola, sa kay Biligorio Aileen, Susan Gonzales, Joshua Christopher Belas, malang pag-monitora. Jonel Sadaya Risgado, Arnel Podi Samparado, Martin Gonzales, kay ZG Bilaong Asupan, sa kay Fernie Espanyola, Beth Villanueva, salamat gid, no? Masaylo ta diyan ay sapyak naman, no. Kung sa kay Glenn Eliarais Orsiana, Glenn Eliarais Orsiana, no? Okay. Dali lang ha. Kay para ma-check na to, no? Sa kay Jerry M. Limdayaw, no? Jerry M. Lindayaw, Milagros, okay. Roy Dormido, Emily Hindrala, and Reggie Bigot, may lang pagpamati, no? Okay. Sa kay Beth Villanueva, kag sa iban pa naton nga mga tagpalamati. Ayos, sige, dali gilang mga kaaksyon na. Standbyan ay manumbalik kita sa dili gilamang madugay.
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya ginagamat-amat evacuation kumansa ka ang tubig. Actually, ikaw po sa Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pagsuwat nga ng truck dito or ng truck dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:14 ng aton oras, ang live extension Nabuso sa patrol ini may kangtaran sa tulan sang patay balaho sa Burgos Public Cemetery nga nag-trending sa social media na talanang isaylo sa isa ka pribado nga sementeryo. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden. Action Rex din klaro ni Siling ni Rolly Cosiple nga assistant caretaker ini siya sa Burgos Public Market Public Cemetery sa una na wala din kawat ang lungon kag wala ilisan ang patay sa sulod ng pansyon. Rason nga ang tulaan sang himata sang pamilya Quer ang yara sa gwa kag gintungtong na ni salain nga pansyon. Ti sino nang pagwa ni? Action Rex. Sino nagpagwa ni? Ang isa man to ka, minor de edad nga nagatrabaho, to bala extra sa kwan. Ka-animal man nga klase. Kabalo ning pamilya ni? Yes, kabalo, Action Rex ng pamilya. Kaya may exhumation permit, ganing nga dala ang pamilya. Bali, ang nagtransaksyon, ining minor de edad, kaya natalana niya isaylo sa pribadong sementeryo, diri man sa sulat sa Macolod. Tiway man lang naging pamutang na sa bulutangan ng insakto? Sige, butang to kuno nila sa tupad man ang pansyon to, sundingin ko, kay pamalhon ako no gali ang kulan, antes nga iputton malaliwat, kag isaylo sa private tong sementeryo. Ikaduha na ni subong nga adlaw nga ara to ang kulan to sa guwa sang pansyon. Pero kaina sang ara ta to pagka-dugay ginhimos to corruption Rex kay tinatalanan na kuwaon man sa pamilya sa disaylo sa private nga cemetery galing si kita naman di ta dahil nag-trending sa social media kay abi nila nang ginpabayaan bala o kun ginkawat kay uso to kuno ang kawapay sang lakidaya galing kagang una sininga rabaton sa nga report nga ginkuha ang lungon, islan ang patay sa pansyon. Kaya mo nang klaro to nila nga ginpamala niya kuno niya ang tulaan.
kay para nga mapuposliwat kag masaylo man ang masaylo sa private cemetery. Si amo to Aksyon Rex, actually wala pa naabtan ang caretaker din mismo kaya ginpatawag to siya sa NGC kaina tungod niya kadasig na trending kaya tiyang pamangkot sa iban okay lang nga may exhumation permit ang pamangkot dira ang health and safety naman sa mga tao nga nagagawa sulod sa sementeryo kaya Why na ipahakwat kay Jobert J. Fernandez kay? Si Jobert, shout out na kay Jobert. Good afternoon, sir. Kamusta ikaw? Oo, kay Jobert J. Fernandez, ginarekomendar ko lang nga ipakwat siya ng mga patay da. Kag isulod na lang sa rekta sa pansyon. Ay, Clyde. Oo. Idol mo gid siya. Amo nang namigid sa iya. Pagkaronan ko lang na. Sige, action na din. Sa isahon niyo tato bala. Pero, reaction na kain sa pagpahayag ni Sir Ronnie Casiple. Ginabulat na disang nagtransaksyon mo kay pakalkal nila tapos isaylo sa pamibin. Ti ginabulat na kay para antes magpacking lamala saya malang mga tulan. Pero dugay na siya sa ginubong na. Dugay na. Tapos nag-decide ang pamilya galing. Nga isaylo sa private. Kaya galing tuod, yes sir yung ginkuha sa pansyon, biglain ang ginlubong. Ay hindi man kay way naman na dilubong, bawal na dilubong. Kaya mo na ang mga pamilya ga-decide na lang ay pang saylo ilang mga tulan. Sa subong Action Rex, kag sa iban ng mga sementeryo nga gaton nga ginhibot, amat-amat naman nga nagadamo ang tao, pero ara yapon ang Last day subong, no? Last day subong, boss, hindi na pwede. Correct, last day subong. That's why nga... Bisan sa din nga mga areas gani sa Pungsod, Pilipinas, naglinutok sila anay last day, ho? Tido, pares mo na pala sa voters registration. Kasi boss, last day na, pero kaina kadamok yapon sang tao, abot galing iti wala na yung extension niya kay grabe na isa nakabulan yung extension araw-araw naging ma-extend Gani man. pero kabalo ka naman sa Pinoy Action Rex kundiin gani nga ara na lapit na sa deadline dira man maghikop kumbaga pero subong na maintain na ang social distancing especially diri sa syudad sa Macolod ang 13 sa mga public and private cemeteries may ara sang outpost sa katon sini nga mga kapulisan, police assistance para man nga ma-maintain ang health and safety protocol sa sulod sang cementeryo. Balita ka rin sa patrol ang ka-action nyo at Francis Dinaboso. Una sa balita ng Short House. Sa patrol, action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eden Aboso. Balita sa patrol sa mga ka-aksyon life. Sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:22 ang aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon na Eden, kantuan ta si Aksyon na Brian Morden. Balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa nagadulubling nga mga kaso ginpasaka na sa mga nagkaladakpan sa syudad sang Lacarnota sa isa ka shootout na kaligad nga aga mga kaaksyon.
kag nadakpan nga 3.4 million nga shabu miyembro sang Bertosyo Drug Group galio sang probinsya ang suspect. Yaring kaudan sang report. Upod na kay Aksyon na Brian Morden. Aksyon, Brian. Action Rex din na inquest na kahapon ining duha ka mga babaye nga nagtradakpan sa nahitabo nga shootout pinalikdan nga aga dira sa may area sang last block Yoriarte subdivision syudad sang Lacarlota matapos serbiya sang warrant of arrest diri ang katapos sang otoridad kag duha diri ang nagkadakpan pero hindi ni silang subject sang warrant of arrest kundi atong nakapalagyo Action Rex na isa iya ka lalaki. Ining duha ka mga kababayenhan nga gin-inquest kahapon amo ni Sanday Malo Kamingawan 41 anyos nagapuyo sa Boulevard Barangay 14 siring syudad sa Bacolod kag isa diri amo si Madam Consilene Villarin 23 anyos ini naman nagapuyo sa Barangay Bagong Silang Banwa sang Don Salvador Benedicto. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe head sa La Carlota PNP kaso nga paghupot sang illegal nga droga subong man armas luthang kag eksplosibo. Kaya morning na recover sa otoridad sang ginpatigayon ang paglugog sang ginrintahan nila nga balay Action Rex. Dugang ni Guadalupe pathag niya nga si Kamingawan kag Villarin nangin associate gid man sila sa tong tawo nga isa ka wanted person. In short, ini sila may relasyon dito kag sa iban pa kag may ideya sila sa mga nagdala kahinabo nga transactions o cooperation sang nasambit yang nga suspect Action Rex. Rason nga dapat pasakaan gid sila sang kaso kay may ara sila sang ideya batok ya sa kay Archilito Dumitig nga muning subject gid sang nasambit iya nga paglusog sang kapulisan. So gina-check man subong sang otoridad sunod pa diri sa kay Guadalupe ang iban pa nga pwede pasakaan sang kaso angot sa nasambit yang hitabo. Ari si Guadalupe angot sa Action na Rex. Bali anong mga cases yun di ang kaharapin nila, sir? Hindi ko lang maano yung mga certain particular, but definitely yung related para 9156, 10591, tsaka yung sa 916, yung explosives na provision. Okay. Sir, na-file na ba or i-file pa lang? Nakapile na kami sa kahapon. Kahapon lang, sir. Inquest, na-inquest na sila. Ilan lahat sila, sir, yung na-inquest dun sa ganitong mga cases? Yung dalawa, sir. Yung arrested. Oo. Yes, sir. Kasi yung dalawa lang naman talaga sila yung nahuli dun, sir, no? Yung isa, Yes, sir. kapos Yes, sir. May nagdaan pa kami ng Bacolod City. Doon sa mga mga applies para makailan din ng kaukulang kaso eventual yung para malalapasan din ng warrant sa arrest. I see. Okay, yung kahapon, yung silang dalawa lang talaga. Yung Yung arrest niya siya. Yung napa-inquest lang po. napa-inquest ng dalawa lang talaga. Yung Dalawa. Yes, sir. At kung makilala yung iba, sir, totally, mga names na taga-addresses nila, regular filer ang tawag nila sa kanila din, sir, no? Ganyan. Yes, sir. Correct. Po, sir. Para at least nalapasan din sir ng warrant sa arrest. Para sa eventual arrest din nila, sir. Actually, sa panang palayag ni Guadalupe, angot sa rin nasambit nga pag-interest kahapon ng Din balikan naman, ining dako sa balita dito sa syudad ng San Carlos, ining pagkadahman sa kay Emil Mariano, nakuhaan sa 3.4 million pesos sa ginapatihan ni Shabu dira sa Barangay 6. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Roby Orita, Deputy Chief of Police sa San Carlos PNP. Hindi siya miyembro din man sang kilalang Jeff Group amo ng Bertusyo na dugay na nga nag-operate diri sa probinsya sang Negros Occidental.
Sunod din siya kay Orita nga gina-check pa nila kung diin gid siya nagakuha sang supply kay ning si Mariano subong hindi gid magpanugid action Rex bisan ano pa nilang pinagpamangkot abi doon inibala naggikan sa Cebu, Dumaguete or gikan diri sa Bacolod o naglabay gid lamang padulong dito sa syudad sa San Carlos. Pero nagapati si Orita nga ining iya sining ginasuplayan mismo dira sa sulod sa San Carlos, madamo-damo kag sa Guaman ining sa Mariano. So na-report naman nga before na priso na ni siya sa kaangay nga kaso o galing nakapatigayon sa ginatawag nga plea bargaining agreement rason nga nakagwa siya liwat kay daw pila lang ka gramo ang nakuha sa iya nga pwede siya maka-apply sang plea bargaining agreement pero subong suno kay Orita kay 3.4 million pesos na ni nga nakuha sa iya poder mabulod na nga makagwa paliwat ining nasambit iya nga suspitsado action Rexa. Ari si Orita angot sininasambit nga report. Yes. Ang mga operatiba, nag-monitor na actually man sa iya. Ano ginaya ka ang status diyan sa San Carlos, ma'am? Mismo siya. Ay baliin. Action, Brian? Okay, actually, ini siya, ang nagpapalagan ni suspect, kuha ni siya, member man ni siya sa British drug group natin. Okay. Pero pwede siya maingon, ma'am, nga murag siya din ang nasupply dira. Ay, kami makadetermine siya din ang nasupply. Kay as for the information niya na umatang sa ating mga operatiba, hindi lang man sa San Carlos ay nag-distribute niya siya sa ibang mga neighboring towns. Pero hindi siya na-control niya maanawa siya lang isa or siya din ang supplier. Makahangad nga siya mating isa sa mga source ko hindi niya siya din ang supplier. At sulat sa mga contribution ni Orita angot sini. Yung pamangkot nila kung aside kay Mariano, may ginamonitor sila subong, ito ilang pag-divulge sa action Rex Basit, may ara pagin siyang dasong operation nga himuon ng otoridad. Kaya pinagapati sila nga hindi man lang si Mariano ang nag-operate diri sa Negros Occidental nga makabig nga high value individual o kung HVI ining nasabot nga personalidad. Ginatamya pa lang rin sa happy birthday action Rex si Police Colonel Rene Palge subong adlaw. Subong damdaman na itong nagligad na pahambal na siya. Subong wagid sa kahambal ba? O sa karon ni Sako Guro. Pero ang wish niya nga madula na ang pandemya action Rex. Amo nang wish niya saya siling birthday. Balita gikan sa Pro Action Brian Morgan nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Pwede ba lang maghubi na may dadi
Nasa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:32 ang aton oras, daligid lang kay Ariang ato silinganay Senadora ho, Loren Ligarda, upod ang DZRH Manila. Kasama na natin ngayon si dating senador at ngayon ay House Speaker Loren Legarda. Kinatawan po ito ng Lone District ng Antique. Senator, magandang umaga po sa inyo. Maganda umaga sa iyo, Angelo. Good morning, mayad na aga, kaniyo tanan, mayang buntag, na imbag kapigat sa lahat ng mga nakikinig. Mukhang tama naman ho ang DILG at saka si Secretary Galvez dun ho sa naging findings ho ng Bloomberg, Senator, ano ha? Bakit nga naman doon sa survey, limitado lamang at hindi buong mundo yung sinama? Tama po. Alam mo, minsan yung mga yan ay hindi kompleto yung mga impormasyon. Di ba? Tayo yung naging mamamahayag hanggang ngayon ka. Importante, masinop at kompleto ang mga source of information at hindi parang limitado lang ang report tapos sinasabi mo generally ganun. You cannot get like a sample and then say that is the... I-generalize mo. Para bang maturuan na ni Angelo Palmones ng journalism ang ibang tao o reportorial. Hindi, mas maganda kayo mag-invite sa Bloomberg eh. Sen, teka muna. Babasahin natin yung buong report para masuri natin. Pero wag rin naman tayong pikon pag totoo yung sinasabi. Naman, oo. Pero ito, seryoso ito. Kasi 57.3% ang bilang ng mga namatay, batay po ito sa record ng Philippine Statistics Authority, na merong intentional self-harm nitong 2020. Teka muna, Sen, kayo isa sa mga pauhing author ng Mental Health Care Act. Ano pa pwedeng gawin? Talagang binigyang kahalagahan po ng pandemya ang ating pangangailangan sa pangangalaga ng ating mental health. At I wish I could answer that question. Honestly, talagang hindi natin siyempre akalain yung pandemya ganyan ang epekto dahil meron tayong batas na ginawa lang just a few years ago at ito ang mag-implement na ng mga policies, strategies, programa para sa mental health. Ang masasabi ko, ito totoo, parang hinding handa ang ating pamahalaan sa pag-implement ng Mental Health Act lalo na sa panahon ng pandemya. Kasi even before nung pandemic ay parang hindi ito naging prioridad ng ating gobyerno. Sabagay, no? Parang ginagawa yung dole out o kaya pagbibigay ng tulong sa mga mahihirap, no, sa physical, yung pagbigay ng trabaho, lahat ito ay kailangan din. Pero yung mental health ay hindi masyadong nabibigyan. Kamukha kami sa Antique. Nung bago akong congresswoman 2 years ago, tinatanong ko, ilan ba ang mental health officers o counselors or mga psychiatrists? Wala yata, isa lang. Talagang kailangan ng bawat LGU na magkaroon ng mental health specialist, kundi counselor, psychiatrist, or kasi ang dahilan palagi, kulang ng practitioners. Totoo naman din yun. Kulang talaga ng psychology, psychiatrist. Yun lang magte-testify sa korte yung isang psychologist, mahal-mahal, di ba? Ayon sa pag-aaral, only 5% ng health expenditure ang nakalaan para sa mental health at meron lamang tayong 0.41% na psychiatrist sa kada 100,000 na tao. Niwalang isa na psychiatrist sa 100,000. Nakasaad sa ating batas na dapat meron tayong responsive primary mental health services hanggang barangay level sa pamamagitan ng ating community-based mental health care facilities na papangisiwaan ng ating mental health professional, support staff at mga trained BHWs. Paano tayo magkakaroon per barangay kung per 100,000 na tao ay niwalang 1? Kaya nga baka scholarship. Sen, baka naman scholarship ang kinakailangan. Alam niyo, isa pang malaking problema. Magandang suggestion, Magandang, yan ang gagawin kong amendment sa GAA. Please, Gaya ng ginawa ko na merong scholarship para sa mga medical doctors. Ginawa namin yan noong 2017 or 18 nung ako yung senador. I provided
aside from the free college education, ito'y nakatutok sa mga doktor. Ito'y gagawin ko to encourage scholarships for counselors, psychiatrists, and psychologists. Iba-iba yan. Therapist, iba pa yan. Sen, pakidagdag na rin, developmental pediatrician. Maraming mga bata na merong mental development. Maganda yan. Oo, pero nadideprive sila ng opportunity na gumanda ang kanilang kinabukasan kasi una, kukonti, ang mahal-mahal pa ng developmental pediatrician, Doc, Tama. Senator. Kasi ang ganda ng batas natin, sayang ito, I'll just read some provisions, Pag-integrate ng mental health sa ating basic health services, palakasin ang information system at research hinggil sa mental health, pagsagawa ng komprehensibong sistema para mabigyan tugon ang psychiatric, neurologic at psychosocial needs ng Pilipino. Pagpapatupad ng strategiya para ma-promote ang mental health sa ating educational institutions, workplaces at komunidad. Gaya ng sinabi ko nga, ang mga batas ay polisiya lamang. Okay. Pero yung implementation Is ay walang-wala story. pa. Napakaganda ng sabi mo. Kaya yan ang gagawin kong pag-amyenda sa ating budget. Nako, Sen, tututukan natin to ha dahil alam naman namin isa kayo sa mga winnables eh. So, sisingilin namin kayo pagbalik niyo sa Senado. Maraming salamat. Pero bago pa ako maging winner, ay gagawin ko na ngayon. Sige. Dahil bilang kongresista, pero naman ako mag-amend sa budget. At kung I will shepherd it hanggang sa Senate version ng ating budget, maglaan tayo sa mga pampublikong ospital, provision para sa mga mental health specialists, regardless kung counselor, therapist, or psychiatrist o counselor. Tapos maglalagay ako sa budget sa mga SUCs, sa CHED, ng scholarship para sa mga ganong linya na pag-aaral. Kasi itong mga specialized na ito ho yung talagang ang mahal ngayon. Gusto man nating tulungan yung mga bata, yung mga may mga mental handicap, hindi ho talaga kakayanin ng mga magulang. Ito pa, Sen, pahabol ko na lang. Isa rin ho sa mga causes ng mental health cases natin, kumakalam na sikmura. Walang trabaho, di ba? Yan ang specialty ko. Buti tinanong mo. Okay, kasi ako ang author ng Micro, Small at Medium Enterprises Law, Angelo. Ngayon, ano ba ang mga programa ng gobyerno sa mga MSME o trabaho? Pagdating sa kabuhayan, kailangan natin ng mas itaas yung pondo para sa anong programa ito. Sustainable Livelihood Program ng DSWD para mabigyan ng kabuhayan ang mga komunidad na sakop ng 4Ps. Ilan ang 4P families? 4 million families times 5 per family, 20 million Filipinos. Ang budget sa 4Ps sinagay pang 380,000 individuals lang sa 20 million individuals. Amendahan ko yung budget. Sana payagan at sundin yung gagawin ko para higit sa quadruple damihan ang budget sa SLP para magkaroon ng kabuhayan ang mga tao. Isa pang paborito ng mga tao, yung dole tupad. Dahil ito ay emergency employment. Pag nasa Sante ka ngayon, nagsara yung restaurant na tinasagbuhan mo, ganun, biglang may 10 to 30 days na pantawid gutom na emergency employment. Yan ay papalawikin ko pa ang funding for next year. Sige, papalo up namin yan sa inyo, ha? Yes. In the meantime, thank you very much. Thank you, Sen. Thank you so much. Opo, and magandang umaga. care of your mental health as well, all of us. Salamat, Senator. Maglakad sa labas, sa mga parke, o magtanim ng halaman. Yan ay nakakaagap ng mental health. Okay. Sen, maraming salamat. Magandang umaga. Salamat, Angelo. Okay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Former Senator Loren Legarda kag ti karon Lone District Congressman sang Antique mga kaaksyon nabatian po ng DZRH Manila. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan pa si Aksyon Artay Hupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. EOC Executive Director Ang kumpiyansa nga ila malabot ang isa ka gatos ka mga minor de edad nga may comorbidities nga ila target nga mabakunahan subong nga adlaw.
Yaring countdown sa report ni Aksyon Art, Taihopon Aksyon Art. As of 11 sining Odto Action Rex, sobra na 50 no ang tigayon nga na proseso sa COC ng vaccination team dira sa Riverside College, Riverside Medical Center. Labi na ining mga kabataan nga nagaedad 12 tugtog 17 anyos na may mga comorbidities. In fact, siling ni City or ni Executive Director sa CMA ang nakaparehistro sa ila sa online naglabot sa 582. Pero ang target nila na bakunahan today amo lang ang isa ka gatos nga mga individual o kung pamatanon sa din magalawig ini ang ila aktibidad until 3 p.m. Sunod rin kay ang masunod na schedule sa vaccination para sa mga minor naghintala na sa November 3 kag November 4. No? Kung hindi man makita na iban, may chance ka mo sa November 3 and 4 and nagrakip ina sa pampubliko ng mga vaccination activity. Duga pa niyang sa karon na sige ang ginahimo nila kapag kumbinsi pagid sa iban na mga pamatanon na magpakigbahin sa pagpabakuna bilang kabahin man sa kampanya sa gobyerno nasyonal na paghatag priorities kung ginatawag na pediatric priorities A3 nga muni ang sektor nga ila plano man na madala sa vaccination program. Yari ang parayag ni Executive Director sa EOC Eman. Yari kami di Subong. Ongoing ang vaccination sa may mga comorbidities ng launching naton Subong. At the same time, ang ato naman yung mga helping minors sa November 3 pa ma-start. So today, we're starting with those nga may mga comorbidity anay. Okay, so mga more or less, mga pila na da, ma'am, ang i-cater to today? Ang naka-register online sa aton system is 582. Ang may mga comorbidities. Ang gina-target naton for today is at least 100 sa ilang matagal sa aton nga launching. Pa-continue kita November 3 and November 4. So muna yung schedule ng may mga comorbidities lang ani. Ang target na daw malabot na today? I think so. As of now, daw mga 50 plus na ang na-process naton diri. So until 3 o'clock, for sure ma-reach naman ang target. Murang parayag ni Executive Director Emang, problema mo malang di regular na pagpamuhi? Sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:46 ang aton oras. Salamat gid Aksyon Art Taihopon. Ang balita ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo, Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO, kag Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Pagkarunan ko lang na dugay-dugay, no? May tisik lawas ang
Usa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalanan nila. Basta kulang-kulang tihatagan taman ikaw, no? Pagitao mo lang si Aksyon na si Aksyon Alvin daw, hindi man alang-alang man. Kanto lang diri sa Aksyon Radio. Kung anong problema mo, kaya ang iya sining nga komento sa post sa tunggin post sa Aksyon Radio, Jobert J. Fernandez, niya Aksyon Radio, halata na kamo kaayo. Ka mga blank sa inyo, may kwarta lang ko, ginapang isa-isa ta na kamo. Tingaw laton mo pa, ako matag kwarta si mo, pagkanto ka rin Jobert J. Fernandez sa Aksyon Radio, kaya kumatag kwarta si mo, basi galingin ulo mo. Oh, nga magsali kay mo yung kapalibog, man di ba magpalibog toy? Oh, ang ginapakaon mo sa asawa mo, sa duha mo kabata, inapagpaninguha naton, di ba? Oh, kay kung di kita magpaninguha, hindi kita kapakaon sina. Di magsali ka kakuminto, nga daway ka man kalabot-labot gani dire, nano yang imo, ha? Jobert J. Fernandez, kung may sala kami sa inyo, pwede man kamo ka personal dire sa amon kadto. Kadto lang kamo dire. Oh, Jobert J. Fernandez, ginakol kong atensyon mo, tagan taga 2 o'clock lang siningapon na. Kadto ka dire sa Aksyon Radio. Jobert J. Fernandez, kadto ka dire sa Aksyon Radio. Ari kami sa 4th floor sa Wilros Building sa corner Burgos Gatoslao, sining Burgos Locsin, no? Saka dire kay parang hatagan ati kung wala ka inog pangabuhi atagan taka don't worry, be happy bla. Hindi kay magsali kay mo ka komentar daya sa sus. Basta balang gina-post mo, kag ang gina-post namon. Actually, national news ina ang hatagan mo sang komento. Sakit man na sa amon, noy. Kay bisan paano gapulaw, bugtaw kami, ga-research kami sinang balita, kag base ina sa balita sa nasyonal. Ti kung way kaya kabasa, kag way kaya gatuon sinati, okay lang. Pwede ka lang da ka kumintoy nang hindi man sakit bala sa amon. Nga balatyagon. Komentar ka lang da or may ikore ka da, okay lang na iya sa amon. Kita mo damo na mga post dira nga may reaksyon, may correction, tigi na correct man na namon kung may sala.
inang DNR nga post na hindi na sa amon ang source kundi sa Manila ina nga source. Mayor Isko na man ang obra sini. Amo lang nang akon sini mapalimton Jobert J. Fernandez. Kung sakit gid buot mo sa amon, saka diri sa Aksyon Radio. Hindi ka namon pagidagdag diya, pagidagdag ng hindi pagyatagan lain buot bala. Ayu-ayuhan ka namon diri. Kung may ning siling niya, kung may kwarta ka lang, pang isa-isa tanak mo. Hindi na kami magpang isa-isa dira sa inyo Hindi na kuya mag-isa-isa da sa imo da. Hatagan tanang ka kwarta kung gusto mo. Hindi kayo magtinikal ka pa nga kung may kwarta ka, ikaw manghatag. Ako mahatag sa imo. Padulog ka diri, kadto ka diri. Kabudlay sa imo nga klase ka tawo Kung wala ka ilihawon, baklan ta ka ilihawon. Kung wala ka inugbiyahe sang tricycle, pabiyahion ta ka, no? Para mo maintindihan maayo Jobert Fernandez. Ang ato ni pangamigo malang nimo. Ti kun hindi kay mga amigo sa amon, way kami da perdi Way gid ko da labot sa imo kun di kay magpangamigo. Kung mayo pang pinsar mo, okay man, pasalamatan. Pero kung naglain ang pinsar mo, mas mayo magwa ka sang higot, kag ihigot ang liog mo, pakadtos balayan sang balay mo. Para sigurado, ang duwa mo kabata, nga babaye, kag ang sawa mo, buhi amayo. Ipakan amayo sa insakto toto. Jobert J. Fernandez. Amo lang nang matugon ko si mo Kay ka budlay. Ining mga tao nga gapapansin-pansin, ako pansinon tagid ka mo, bisan sa kadali lang nga panahon. Pansinon tagid ka mo. Kung sakit gid ang buot nyo, ang akon lang gani matugon sa inyo, kung sakit buot ninyo, titawo man lang tamo. Kung magkasulat kita, nga daw pamatyagan yung balingag sa utok nyo. Actually, dolomite ning dolomite, niyo? Problema sa Manila, mo nang komentaran yung Aksyon Radio yaw. Ay, oo. Di kung damo sa kong kwarta, buti sa isahon niya kami di. But kung tagtagan niya kami, kung di kung way ka kwarta, hatagan taga kwarta. Si Cyril rin, si Henry, hulat pa ni si Oliver, gaulat pa ni nga hatagan kwarta, pero kung way ka kwarta, silang mahatag ni Simo kwarta. Nugay na sali pa bati-bati, bala? Pagsaka lang ikaw diri sa stasyon, sa asawa ni Jobert Fernandez, hagaraba na mo day, saka diri sa Aksyon Radio, kay patagan ta, kag hibaloon ta, kung ano ang tuyo sang utok yasini, nga nagsali kuminto ding kaanimal nga klase ka tao ni, karon ipabakol ta karon kay Aksyon, sino ba sagwa? Si John Mare. Si Aksyon John Mare karon ang mabakol sa imo, no? Ayo. Gayuhom lang kublas ang obra ni amo na mga Kaksyon, no? Kay Jobert J. Fernandez, taga Barangay Handumanan sa San Antonio, gabiyahi tricycle kag kun kaisa ga ro ihaw-ihaw sa tapangko dira liog tapalimton nga hambalan ikaw sa Aksyon Radio nga magkadto ka di subong nga hapon at 2 o'clock diri sa studio kay kung waay kay bakal bugas, hatagan kay bakal bugas, no? Kabudlay nga klase ka tao ni nga kasimple lang kami diriya istoryahon, di na kami bati-batian kag palabtikan sa social media. Kaya ginahimo lang namon ang amon sining obligasyon sa pagbalita sa inyo, sa pagpahibalo sa inyo. Pero kung sakit kitbot ninyo, kamo balita de. Jobert Fernandez, alias talang-talang, no? Muning kabudlay sa imo kay daw pamatyagan ko sa imo, daw kulang-kulang kay imo sa panimuot, nga daw insakto ka man sa panimuot sa ay sus. Mayo paguro ihaw ka lang da baboy o nagbiyahe motor kay sigurado
Hindi na pagulata pa nga magkadto dira ang Aksyon Radio sa San Antonio, no? Dira sa may kilid las ang Provincial Jail San Dumanan. Amo na da ang San Antonio. Oh, tiga biyahe da sa motor. Hindi ako yung magsali pagka kabudlay nga sitwasyon. Tingaton sinidiri, kung may ara ka mo komentar, paibutang lang, hindi lang magsali ka pamakol, kay kabudlay. Kabudlay magpamakol ka, may kung hindi man na magbakol ang ginabakol mong lahis na kung bakulon ka man sa taludtod bla. Amo nang oo, kabudlay, no? Kabudlay gid ka tama sa inyo. Basta nga kung lang diri punto, kung kulang-kulang ka sa panimuot, kag kulang-kulang ka sa paminsaron, pwede lang ka pwede ka text gani, pwede man ka komentar na basta hindi lang tama gid. Pero kung patamaan mo do sobra ka naman daw ikaw yang hari. Daw hari kaya ka handumanan, daw hari kaya ka bakulod. Sino yung nagpahari sa imo? Sus Mario ni sigarapon. I-check ninyo ang iya sining dini Facebook account chabla. Jobert di na to. Nagtalang nako. Basta Facebook check lang ninyo Jobert ano ni? Do hindi ko klaro. Dali lang ha. Antes na mag-commercial, no? Jobert J. Fernandez, no? Ang profile pic niya siya kagang asawa niya. May duwa sa kabata nga babayaran na sa last, no? Way man nalabot ang asawa da kag kabataan niya. Siya lang nang siya lang ning daw utok ya daw ano niya? Nalansang siguro. Basta gin komentaran niya ni ang post sa Aksyon Radio, DNR officials ginapakasuhan ni Mayor Isko bangod sa Dolomite Beach. Amo nang ginkomentaran niya. Ang lain diring post pa sa Aksyon Radio, amo pa yang naglain diri kag managtag sa iya kuno kag ano tungambal yato kadamo sa speaking no gay na gani kita pa una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kung sakit buot mo sa isa ka tao, magsali ka bati-bati, way ginakwaon. Pero kung sakit buot mo, kadto ka di personal, kag kumprontahon mo, mas maayo, no? Di ba? Sige, ayos. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dilig lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na
sang 52 ka tuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 ka tuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 ka dekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start ini siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the name naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino.
Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita. Kung matuod kag hindi nga balita, dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Nakas respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Yaman ang baka! Tutungo sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa atong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa Anniversary sa ARV for
Ato mo lang 500 pesos po ka, kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durong gamwa. Sa anniversary sa ARB. Number 1. Magpamati lang. Base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat, hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:17 ang aton oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kaligid lang sa report ni Aksyon na Eden Abuso, unahon ta na yan nga itong sining winner sang SAP sa ERB, no? SAP Pamaskwa sang ERB, mga kaaksyon. Yari na sa atong sining linya ho, daligid lang. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words nga sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1.
500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1. Aksyon Radio. Number 1. Bao ka layo-layo gawan ni aton sining winner mga kaksyon sa pamaskwa sang ERB. Ang taon niya. Hello, mayong hapon. May hapon, sir. May hapon, sir. Sino gani nilihog? Russell sir. Russell Saison. Oh, sir. Pila edad mo? 43, sir. 43. Taga din ka gani, sir? Taga Barangay Bakuyangan, Hinubaan, sir. Bao kalayo-layo gawa ba? Taga Barangay Bakuyangan, Hinubaan si Russell A. Saison, 43 anyos ang edad. Sir, mamangkot lang ko, sir. Anong amon sini nga extra di sir gani? Ang pagtapos bla report sa mga reporter, ano ganing ginahambal nila? Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ba, do reporter ka man ba? Congratulations, sir. 500 pesos ang batunon mo, sir. Ipadala lang na mo through pera ka padala. Ulat-ulaton mo lang da, sir, ang code dira or ang confirmation, sir. Salamat gid, sir Russell. Ayos, sir Rick. Salamat, sir Rick. Salamat gid and congratulations. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio. Number 1. Congratulations kay Russell Saison at taga Barangay Bakuyangan, Hinubaan yadto. Salamat gid, sir, sa imo sining pagpasakop diri sa pamaskwa sang ERB. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mapagkapitolyo provinsyal tanay si Aksyon at Eden Abuso, mga new registrants bla sa probinsyaw nagdamo matapos nga naibaluan kung sinong magapapili sa kandidato o nga kandidato. Attorney Ananoria sang COMELEC nagapating nga malambot ang kadamuon sang mga magaparehistro sa probinsya. Kantuan tabing balita ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo Provincial sining mga inoras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 1:21 ng aton oras. Way pa sa to. Si Aksyon Eric Magbanwa na ya. Parang hindi tama delayed si Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Inimay kang tanan sa manhunt operation sa Bacolod City Police Office. Nagpadayon bato kay Anchinito Dumipigo. Apisar nga pasaka ng kaso batok sa suspect. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Aksyon sa halahon tanik ang imutimpo is very limited. Okay. Limited. Buwas lang ta. Buwas lang ta. Sabado man buwas. Gani man. Lutawhay man buwas. Aksyon Rex, sa pisar nga napasakaan na sang kaso kapang adlaw si Archinito Dumipig magapadayon gyapon ang manhunt operation sang Bacolod sa City Police Office bangod nga may ara sila ginawiyatan nga warrant of arrest batok sa kay Dumipig sa kasong attempted murder dito sa may Banwa sang Calatrava. Suno sa kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang BCPO City Director nga may information sila nga nabaton ang si Dumipig ang naangot sa kaso nga pagpatay sadto sa kay the late Police Staff Sergeant Joseph Nimo Poseno nagligad nga bulan. Suno sa kay Martir nga kung may ara gid man na ihibalo ang pumuluyo sa whereabout kag ginapanuguan ni Dumipig, sekreto lang nga magpaibalo sa kapulisan agoy nga madakpan ini siya kamatubang ang kaso dito sa Banwa sa Calatrava kag matubang man ang kaso niya sa pag-link sa isilingalan sa ginaligal nga pagpatay sa kay Police Staff Sergeant Joseph Nimo Poseno. Suno sa kay Martir nga kung may mabakol sila Aksyon Rex nga ebidensya bato kay Dumipig ang involvado sa kaso ni Poseno, posible magapasaka man sila sa separado nga kaso murder batok sa kay Archinito Dumipig. Yari si Martir sa interview sa Aksyon Radio.
At large siya, at large. Ang manhunt operation nyo, ongoing yapon siya, no? Yes, sir, yes, sir. Sige mga yapon, sir, but the Mayo ni Check siguro mag-alto. Sige lang, kayo, we will be looking for them as soon as the warrant of arrest will come out. So, nagwala gid man sir ang information nga si Dumoy-ig ginlink sa kamatayo ni Police Staff Sergeant Nepomuceno. Yes, may nabatian na kami amo sina Aksyon Eric, may mga info nga amo sila. If you have witnessed the crime involving these suspects and of course ang aton personnel nga si late Sergeant Nepomuceno, please come out and we'll try to file another case for murder madugang sa ilakato. Possibly nga sila get ma-identify. Sa mga nakakilala kay Dumoy-ig sir, anong i-appeal mo sa ila? Basi may information ka mo as to about, please na lang inform us para maagaan taman justisya ang biktima. Kung case yung mga violations nila na-file sa ilang kaso, Cantong Manila. Assured ba sir ang public kung makahatag information sa inyong taguon yung ila identity for security? Yes, Aksyon Eric, we will assure you of confidentiality of any information that leads to the whereabouts of the suspect. Si Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang Bacolod City Director sa Bacolod City Police Office, sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magwalag report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Life Extension Vitamin D3. Balita, una sa tamang serbisyo. Pagkatapos ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa, kadtuantang balita gikan sa Kapitolyo, si Aksyon Eden Abuso, mga new registrant sa probinsya nagdamo matapos nga naibaluan kung sinong magapapili nga kandidato ato Attorney Ananoria sang Komisyon ng Eleksyon nagapati nga malambot ang kanamuon sang mga magaparehistro sa probinsya. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. Aksyon Eden. Action Rex, si Provincial Election Officer Attorney Ayan Ananoria ang nagsiling nga ang nagdamo kunong nagparehistro matapos ang filing ng Certificate of Candidacy. So kaya Ananoria, madamo sa nag-istorya siya nga mas maayo nga ginpalawig ang election registration agad magkaparehistro pa ang luyag magboto sa ilang kandidato nga magapapili para sa Mayo 2022 nga eleksyon. Suno kay Ananoria, tugtugwas na lang adlaw ang extension ng voters registration para may pipila pa sa mga nagahingagaw sa pagparehistro. Hintala naman ang katapusan ng Election Registration Board hearing sa Nobyembre 11 kag suno kay Ananoria tugtog-tugong wala man sa report nga nabaton nga may registration nga gin-deny. Suno kay Ananoria wala man sang mga kandidato o kon partido nga nagfile sang substitution nga ginpanugutan naman tugtog sa Nobyembre 15. Pamatinaton si Provincial Election Officer Attorney Ayan Ananoria. So far, okay man. Ang influx ng tao, hindi naging first ang last. So, moderate na lang compared sa previous deadline. Under naman na. So far, so good. Okay. I think so. Ang response ng mga new registrants, other ng mga botante para sa sa next election, I think mas lively tungod damo sa mga naginuwa natin ng mga candidates. May mga some of them nagampar sa akon nga damo sila nagpa-register subong because may na sila nakita ng mga sinong madinalagan, mga black. So okay man, I think ang the extension has served its purpose na matagaan sa those kung gusto in Paris.
Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Indinaboso. Una sa Balita sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Eden Aboso, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ulay hununta na yung balita ni Aksyon Roger Gotib, mapakadis kita sa Northern Negros mga kaaksyon. Ini may kangtanan sa sining walo ka mga detainees ang Cadiz City PNP gintransfer sa quarantine facility para sa proseso sang ila commitment order bla mut nga gin sa ilo pa ni sa man sa may quarantine facility. O yaring kaundan sang report ni Aksyon Eden Aboso o ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. Aksyon Roger. Aksyon Rex, may walo tanan ka mga detainees sa bayan sa Cadiz City PNP Custodial Facility ang ini sila gin-release alin sa among institusyon agod nga iga-process ang ila sila commitment order nga gipapanahon sa korte. Ini sila ang pagdalon sa bahin sa barangay Hendumanan para sa quarantine para sa ila sining quarantine restriction o upon ang pain na sa ila magod kay ready na sila nga i-turn over sa Bureau of Jail Management and Penology. Ang mga masunod nga mga inmates kinikilala nga mo Sanday Noel Dueñas Ilyama, Mark Lee Mahinay, J.J. Bermudez, Rex Kisbil Marukon, Nelson Jimena, Rini Gabriel, Ginibel Escala, tanan ini sila may kaso sang druga, samtang ini naman si Ricky Lamis ang may kaso naman nga murder. Ini ang nainibitan nga mga detainee ang ginkuha kay na sang Bureau of Jail Management and Penology. In-turnover nila sa may barangay Tumanan kay pa sa aton nga pag-ibalosin halinman mismo sa ginpakain nato impormasyon sa kay Chief Inspector Davidson Aguilar nga pagkatapos ang 14-day quarantine dira sa barangay Dumanan ginasahilo pagid ni sila sa may syudad sang Talisay para pagid sa another nga quarantine kag pagkatapos kung magtawag na ang amo nga ang quarantine facility nga sila pwede na nga dalon o kung pick up po naman sang Bureau of Jail Management and Penology amo naman ang pagdala sa ila sa diri sa balik sa syudad sang Cadiz sa Aksyon Rex. Ini nga man do gin papanaog mismo ni Honorable Judge sa Gwendolyn Jimenea ang presiding judge sang RTC Branch 60 paagi sa sininggi papanaog niya nga commitment order nga gi-comply lamang sang kapulisan. Aksyon Rex ato mga kaaksyon nga mga hilig magkape ini sa Cadiz una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Alang-alang gid kita sa tiyempo sa mga mensahe bla ninyo, mga text messages nyo, pabasan ko lang na. Kailang-alang gid ko sa tiyempo. Pasensya gid sa mga kaaksyon ta, ngaway malabutan ang inyo sininga mga mensahe. Dali gid lang mga kaaksyon na standby ay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Agad
napamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nagkalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ang
elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya Kaya ginagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Siwat nga ng truck dito or ng truck dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing patok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya ginagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Siwat nga ng truck dito or ng truck dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporary. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pagkaronan talang ning balita mga kaaksyon no, ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod di pa idalom sa Modified General Community Quarantine o MGCQ sa bugos nga bulan sang Nobyembre kag gin-announce ni pagi sa Office of the Civil Defense mga kaaksyon no. Pagkaronan talang ng update sa probinsya kag syudad sang Bacolod no. Ariyan ay constipation ang problema.
sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. 57 na lang kadlaw ang nabilin before pa man mag Christmas Day kag 64 days before pa man mag New Year's Day, mga kaaksyon. Sige, alang-alang na ta sa tiyempo, standby na sa igasunod na sa dili lamang madugay. This is my live program upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo si Aksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo na batian. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon